Pero sa totoo lang, Kuya Hil, kag Mami Flor, may luyag gid ako sa bana ko. Ang kahidlaw, ang kasubo, ang ginbatsyag ko, ginpilit ko, ang gintago. Nagpaasip ako nga wala na ako gana sa bana ko para madulaan naman sa luyag sa akon, Kuya Hil. Hindi na ako ang asawa niya sang una, kaya may nagapanag-iya na sa akon, Kuya Hil Andan. Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napunan sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isay-say kay Kuya Hil, magkapamati sang imo problema. Sa radyo ipasakop, nakasaysayan mo, iyay drama. Isay-say kay Kuya Hil, may panamyaw na may musika pa. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Mag-advise sa inyo. Isay-say kay Kuya Hil, magkapamati sa imo problema. Sa radio, ang 106.9 ESFM, kagdi of course, bilog nga kalibutan, basta makakita lang sa aton Facebook account, Hil Andan, makabatiigid mga kaiyas. Mami Flor, may isa diri ka nagpadangat gid sang iyang problema, Mami Flor. Parte ini siya bana, Mami Flor. Dali mo lang ni. Tawgon tala na siya kay tata, Mami Flor, no? Nagaedad sang 35 years old, Mami Flor. I don't know kung mapati ka sang iyang i-share, Mami Flor. Sila nga, Kuya Hil, kapamati kami sa inyo ni Mami Flor. Upon man gani ang bana ko. Antes ko na i-share sa imo, ginpabalo ko gini anis bana ko para hindi maglain bla, Mami Flor, kaga Kuya Hil. Sa edad ko nga ini, sobra 30 pa lang, Mami Flor, kag Kuya Hil. Hindi ko lang mention kung diin taga-diin ako Pero ay nagikublagan na, Mami Flor, labing-labingon ko sa akon nga husband. Sa edad ko nga amo ni, ay ambot do hindi ko na feel, do pamatsyag ko, do nasa badan na ako. Ano nang maayo, Mami Flor man, Kuya Hil? Kuha mo ya. Edad ya, 30 plus. Huwag na siya gana sa labing-labing isang iyang abana. Kasubo man siya kay tata, no? Siguro may mga diferensya, Kuya Hil. May mga diferensya nga. Base trabaho, sobra. Kay man, Kuya Hil, ang number one bala nga makapadula gana sa amon nga mga babae. Mga babae, inablang purti na si imo permi kakapoy. Tapos may mga problema ka kung ano nga napaminsar mo. Gasakit ulo mo. Amon ang number one gid nga makapadula gid sa amon gana nga mga babae. Kapin pa nga kung dusig-dusingon kasi mo bana kung kutkuhiton ka. Matakaan ka. Hindi ka gusto nga disturbohon sang ginapaminsar mo kung ano. May mga diferensya, Kuya Hil, ang babae nga may amon ang pangidaron. Nga daw wala na gana nga dugsingon, nga daw nahilasan na sa that is correct, exact term, no? Wala na, Kuya Hil. Wala na gana. Wala na gana. Daw nahilasan ka na. Daw nahilasan ka na, yes. Amo na nga makapakwan sa amon nga mga babae. Dali kami, Kuya Hil, mga amo sina. Basta trabaho usa kami, kag kapoy kami. Labi na gid kung may mga problema sa sulod sa panimalay. Amo gid na gid. Isa man na kung base ang bana mo do, marka bahala mo sa pangabuhi ninyo, no?
Pero I don't know, 30 plus do kabudlay imaginon nga madulaan ka sang gana sa isa ka bagay. Okay, iba na Kuya Hil, amo na ang pangidaron, aggressive pa na. Oo, parte na yung active. Oo. Active ng Oo. ilayang Amo na ang pagdaro. labing-labing. Oo. Ugaling ka kaysa iyan niya, lain niyang, lain niyang natabo ni makabyanan. Siguro dahil ba si, ba si may ginabatsyag ka? Or, so kinanglan mo si... Ang akon pa nagupno Kuya Hil nga amo nang nabatyagan niya si Abana. Basi bala ko may ara nga may nahimo nga daw lain ang bana niya tapos daw ginapaminsa rin bla permi amo nang daw nadulaan man siya. Nadulaan siya gana. Oo, basi ko may mga diferensya sila nga duha. I don't know. Basta amo ni ang obserbasyon ko sa mga misis. Pag may nahimo, ang bana mo nga hindi maayo, balik-balikon na nila. Sa paminsaron ara gina. Tapos, balik-balikon, hasta mawadaan sila gana sa mo. Ti, labi na kung ikaw, amo na ganit silang kugaina, kung ikaw nga bana, wala ka man gilantaw sa pangabuhi nyo, kung mano ka, ano ang buhaton mo sa pamilya mo, San bisan labing-labing abi kay misis basi wala maglabing-labing ka lang kung kinahanglan mo siya. Oo. Pag hindi mo siya kinahanglan, hindi mo siya wala gid wala maskin mga bana, ulo I love you man kamo bis asawa ni bisan oras. Hindi kay maala, I love you lang kamo kung may tuyo. Kamo. Di ba? Ano dito man ini. Tuod na Ining kuha ni tata, serious ni. Maski na mo nga problema, pero seryoso dako ni nga kaawayon mami flor mo. Di ba? Dako na kawayon kapin pa kun gusto na sang bana yan. Pero sa akon may bana ko, gusto na sa bana ko tapos hindi ka. Hindi ko daw iwasli ko. Una pangimon ginadayon, ikaduha. Ang kalabanan nga ginahambala lang sa bana. May ara ka na guro iba. Amo ginadayon nga mga tinaga ang gagwa sa ito. Hindi mo na gani mami flor mo nang siling ko kagaina. Kay man may mga bana nga daw abi nila kay nangasawa sila. Amo lang ng trabaho sa asawa nga palipayon sila. Pero dason ikaw nga bana ay insakto ka lang pud maghapa-hapa abi. Gige daway ka man abi disposisyon sa pagpangabuhi mo abi yung asawa. Ang lain sina kuno asawa pagkatrabaho bla. Amo gani Kuya Elmening ko may mga diferensya guro nga gaamo wala nga asawa. No. May ara gina dahilan. Dason sa imo tata, kabalo ka man nga paano na nadula ang gana mo. Hindi bla Mami Flor? Oo, natural gid. Why mo na di gihambal? Pero kabalo gid kami nga ikaw mismo kabalo kung paano nadula ang gana mo. Hindi man mo di mahambal kay basi kung masiling ka naman niya. Nag-judge ginis ko yahi lagi si Mami Flor mo. Di mo na pala nga tata, siguro kinanglan mo ni istorya ko ng bana mo. Kung ano yung mga diferensya kaya kinanglan nyo guro ibalik ang love ninyo sa isa kag isa. Kaya man Mami Flor, ining isa ka buta nga ginabuhat sang mag-asawa Mami Flor. Para sa ako na isa ni siya sa nagapabakod sang inyo relasyon. Kung wala niya Mami Flor, mabulubudlayan kita. Kaya man kuha mo banding ini sa mag-asawa mga kabyanan. Ini nga butang ang iban mga akig, ang iban hindi bulubanding niya sa mag-asawa, mga ka-IS. That is why ang iban, sorry lang gida, may mga asawa, nga kung hindi sila satisfied, sang ilatag sa ka mga partner, gapangita sila. Diba? May mga bana, nga kung hindi sila kontento sa ginabuhat sang ila asawa, mangita sila. Kay mante, karon kung natong bana mo, testing to sa ginatawag nga pertigid. Di kundi ikumparar ka to dayon. Mugid na. O kung ang asawa mo may palangga tabi sa iya nga sus ko na ako pabi mo na pamana. Ulo arigayo na yung mga asawa. Podo nagbalhin man tong luya hahag ko. Tiya mo na pala. Tiya mo na Mami Flor. Nga madula ginang gana sa nga mo na nga bagay. Di ba? Kita mo kagamay nga problema. Discussion ta pati klawig. Tinagklawig sa ako. Dapat lang gid nga. Tagahan gina to na attention. Kay baw sus Mami Flor munang ganing ginasiling ta Mami Flor. Maabot yang panahon nga kung ikaw nga asawa, ikaw nga bana, pabaya ka sa imo obligasyon, madula gid man gana mo. Dula gid man ni gana mo. Tanawa gud ni kay nga maabot ang panahon nga kay man ini mga bana lagi no kisada talagsa ka na lang nga bikita bana nga
Pero believe ko na yung mga mag-asawa bala Mami Flor nga gakasweet sa ilang maglakad. Isang nobiyahan na yung Mami Flor ga-holding hands. Pag abot sa mag-asawa, ang asawa ato na sa una, ang bana tapos layo. Kakuan nga na Mami Flor ka. Imbis bala taning magdungan magdapitay. Kung hindi ang bana mauna atong asawa. So, dugalakat lang nga wala lang alam sa mundo. Pero may duwa ko katigulang Mami Flor na istorya. Tigulang na mga siguro mga 80 ng edad nila Mami Flor. May nanugid sa ako niya na istorya yan kung duwa katigulang. Na istorya ko ng isa ka nag-istorya sa duwa katigulang. Sweetheart ng ilatawgan na yung Mami Flor. Isang gulang na sila. Tigi pa mangkot ko no sila. Kung sweetheart ang tawagan na, siling ko na sang tigulang. Kabalo ka to. Siya katigulangon na namon. Nalipat na kami singalan. Ang mga sweetheart dala. Tinami mo na kumalipat sa ngalan kay sweetheart mga kabiyanan. Anyway, kulang lang ta ko na nang ano mo ta kon ano mo kung diin gid ako diin ni naghalin nga nadulaan ko gana imo ni siya usisaon ta kay balo ka kung hindi mo ni mausisa hasta subong hindi ka balo kung paano pero kung imo ni matungkad may dahilan hindi ba Mami Flor? May dahilan na. May dahilan na nadulaan sa kagana sa bana mo no hindi man na masiling nato nga minupusal ka na kay 30 plus ka pa man. Di ba? Kaya ako rin, I don't know, Mami Flor, kaya ako lalaki man ko, ikaw babae man ka. I don't know kung matuod niya kung magminupusal ka mo kung wala na ginayagan na. Tutuod yan man ha. Tuod. Di mapati ka na, 30 plus ka Hindi ko magpati. Hindi ko magpati. May mga dahilan na siya, no? Kaysa maamo na ang pangidaro, nag-receive pa na niya. Active ba? Active. Mami Flor, July na pila na lang ka August na pagtungtong sa September Mami Flor kabati na ta Christmas ni kay basa gani ko no Kuya Hil may beer na may beer na amot na gid ang December amot na gid sundo gina kabantay ka basta magtungtong September do ginaalas da ng bulan no may inadlaw do gina butong dayon tiya mo na, galing kita subong yan, puraot, gid man Mami Flor. Abi mo, ang kapigaduhon tabla? Kapi na kay obsiso na Kuya Hil. May gani ka guro Mami Flor, kay wala ka na estudyante. Why na Kuya Hil, why na? Tiya kuya, ang akong estudyante, duwak high school. Makon mo, ang grade 9 ko, kaga grade 7 ko. Ling ko, dugay-dugay, papa nyo, kalbo na gid. Do kaloto na ni papa niyo ang hindi makalot Mami Flor. Grabe mo anong nagapapagsik sa ako Mami Flor. Tiyan mo na sila kagang listener naton. Tiyan so na kapasalamat yung ni Mami Flor may mga benefactors kita kay kung wala I don't know, gid na bubulod-bulayan kita mag-operate Mami Flor, no? So, amo na mga kabyanan, nga amo na din nga ang gin istorya ko ning kapigadon Mami Flor. Kaya man may mga tao nga sa sobrang kapigado do hindi na sila maghihom. Gani pala Kuya Hil. Ginadungagan gid nila I love. Pero ang masiling ko lang pala Kuya Hil. Kung ang kapigaduhon na naton paminsaron aton gid pautukan. Wala man japon mahimo. Correct. Kung imo na iya pautukan. Kinanglan inaya kay kung pautukan mo na iya magdungag gaya ng kapigaduhon nato. Makahimo kag idya sing hindi amo ya Kuya Hil. Di ba? Makasala ka na lang gid. Kinanglan ang atong kapigaduhon ilingaw-lingaw lang naton. Kag magihota mintras makagihota kay ang kapigaduhon masulbad lang gid na basta maayo ng talawas tanan. Kon si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy pa sa Kuskus Balungos. Siling nila bisan ano ang matabo kinahanglan mo gid magihom kay ang ihom isa na siya sa nagapabakod sang aton tagipusoon. Correct na. Correct na Mami Flor. May gamay pa kitang istoryahan before kita magkagto sa main problem naton Mami Flor. Tawgon tala ni sa kay Caridad Mami Flor, may edad na ni si Nanay Caridad. Nagaedad ni siya sang 71 anyos Mami Flor.
Si Caridad, Mami Flor, si Nanay Caridad, nag-share gini siya sa ako, niya, abi mo Kuya Hilandan. Tuod gid man gali ang hambal nila. Nga, ikaw nga ginikanan, kung anong ginahimo mo sa imo kabataan, amo man na matabo sa imo sa magtigulang ka. Kaya man, pwede ni ko na sa iya kapintas, Mami Flor. Ay, Gamay lang nga sala sa kabataan niya. Ginatigan na niya ginikasanga kabiyabas mo. Oh, sanga gisang biyabas, Mami Flor. Amo nang share ni Nanay Caridad. Ginahanot siya giniya, Mami Flor, ya bisan gamay lang da kuno nga sala. Kay man, Mami Flor, gusto niya disiplinahon ang kabataan niya. Nga magtanda gid siya, isa kasinggit niya, gasalang kabataan. Kay timprano pagili na siya, Mami Flor, na balo. Timprano pa na siya balo. Dason, of course, iya tanan ang trabaho para mapaeskwela niya iya kabataan bisan elementary na gid lang. Kaagi ni sila kuno ya gani tulog kuno ya sa ilang nga balay nga way kaon mo wala pa nyapon, Mami Flor. Kati, agyan tama na gani sa una, Mami Flor. Oo, bala, ay, sinula kagi pa na wala Mami ka. Flor. Oo, nakaagi kamis na yan. Kagi kami gani, inini tubig lang. Sa Nakaagi una, kamis na yan, nga manyapon ng kami nga wala kaon. yari o kagi kunos Nanay Caridad, nagahibi siya, kaya kabataan natulugan lang way kapanyapon, bla, Mami Flor. Oh, di, amo na gusto niya, na dominahon gid ang kabataan niya. Adyos ta, Mami Flor, kay pagdagko sang kabataan niya, binayaan siya. Nagpamana, nagpangasawa, kag dawala na siya ginasapak, Mami Flor. Kaya ang rason gali isang kabataan, gadumot sila kay Nanay Caridad. Gadumot sila kung nga ang ginamuna nila ini. Why sila kabalo na kung kaisa ko hambal ni Nanay Caridad, Kuya Hil, ikaw man bisa akon, Kuya Hil, irritable ko kay kapigado. Kapoy pa ko halin sa obra. Pag abot, wala ka panghugas, wala ka tigang, wala tanan. Akon pa tanan, Mami Flor, Kuya Hil. Di maano ako. Siyempre mahanutan ko sila. Wala gali ko kabalo. Ang ginahimo ko, ginhopta nila inatob-tob, nagdalag ko sila, kag nagdumot sila sa akon, Kuya Hil. Tiyan mo na, no? That is real talk, mga kabyanan. Matudtod nga istorya sa kabuhi ni Nanay Caridad. Subong, Mami Flor, abi mo ano? Ari sa isa ka lugar sa Negros. Hindi siya gusto magsugid siya ngalan. Pero lugar. Oh. Kaya hindi siya gusto nga mabalaan sang kabataan niya nga manang hinanakit niya bla. Ara sa subong, Mami Flor, sa kung iya nga trabaho karon, naggaling sang native nga kape. Kagamo nang gina lolo negosyo yaga pakapi-kapi siya daw sa ilang nga lugar. Stintay uno anyos ha. Kaya pa. Oo. Kaya pa nga mabuhi ang kaugalingon. Now nga ang gintandog ko ni gapamati ni siya karon. Kay gusto taman ipaabot sa mga kabataan nga amosin ng mga kabyanan. Normally na nga maglain ang buota sa aton ginikanan. Di ba, Mami Flor? Normal gid man na. Pero ang pamangkot bala, nagdalagko bala kita. Of course nagdalagko kita O galing ka kay nagdalagko kita sa pagdumot kay wala nato na intindihan ang natabo mo. Ha? Amo gani na bala ko yung kabataan bala kong kaisa. Hindi mo manggit bala makuan kay daw matsyag mo bala subong sa kabataan. Ang ila gusto. Amo ang matuman. Wala gini lagi nabalikid. Ang ila ginikanan kung bala ano man ang sakripisyo sa ginikanan para lang sa ila. Amo na bala ko yahil kung isa nga daw kasubo wala batyagon. Ina bala nga makapabasa kita diri sa mga amuna pati sa mga iloy kag kabataan. Magla daw kalaing gid paminsaron. Ginhawa na nato nga ginikanan himakas halos ang tanan-tanan himuon ta para sa kabataan. Tapos gali amo man lang nang ila ibalo sa imo kung magtigulang ka na. Pero ni kay Nanay subong. Nanay Caridad. Nanay Caridad kaluoy naman sa iya. Wala gid nakabalikid ang iya kabataan sa iya pagsikripisyo. Halin sang gagmay asa nagdalagko sila. Ginbayaan pa nila. Kuya Hildo, ano bala ka subo sa kay Nanay no nga batsago niya nga amo sina. Nga biskan isa ka bata niya wala gid siya nagulikid sa iya. Ginbayaan gid sa iya. Tiyan mo na gani ang kaya ang rason ni Nanay gadumot ang kabataan niya sa iya. Now, ti Nanay
siguro ang imoy moon parang magbalik ang ilang mayo nga pagtamod sa imo. Di ko makita na ikaw mo i-explain mo sa ilay. Nga binak nga kung amo na yung ginalain nyo kay basi ginakastigo ta kamo sang gagmay pa kamo. Kay gusto ko lang magtadlong kamo. Oo. Sino ba lang ginikana nagahandom sang malain para sa iyang mga anak? Amo gid wala gid kuya hindi ka nga katudlo sa kalainan sa kabataan. Oo. Ti ang masiling ta dinanay, sige lang, ulo antos lang kay may padya gid ang Ginoo na sa imo, sa imo mga pagsakripisyo. So, tema, kung mo 61 ka na, nagkapangabudlay ka pa, ambot lang way kami ni, way ko nakapamangkot, siya kung may is bala ni siya, may ano bala ini, kay kung siguro, kung may pensyon na siya, mabuhi na mo lang sa siya lang isa. Mabuhin lang. 71 years old. So, galang Isa naka-pensyonada ko. isa nakapensyonada, pero ang pamangkot kung wala man bala, kati remedyo general man pong trabaho sa una. Oo. Sorry lang gid no sa aton abi nga panggawi subong sa pang ang mga layi na ton. Live kita sa Facebook Akon opinion ko mala ni Mami Flor. Kamotor kamo nga sa unang kabataan hadlok gid man sa ginikanan. Isa lang ka disiplina sang ginikanan, isa katulok gatihin mo. Gapanago hindi ka lantaw. Ang kabataan niya may bisita ang nanay malagyo na uslaya sulod sa kwarto. Pero karon lain na. Lain na gid. Ang bata mabarakang na to sino nang bisita nay? Una pa ang bata istoryas bisita. Di ba? Kay man nga kung sawayon nimo kag malabtikan nimo, dayon ka report den ka intras sang bantay bata. Gani bala kuya hin. Dayon ka intras sang layi sa panggobyerno na ton. Wala ko gambal nga hindi mayong aton layi. Way ko gambal. Kundi ang punto lang amo ni. Kita nyo sa mga eskwelahan subong, mga high school palang gadinumugay na. Oo. Nagailinaway na, nagagrupo-grupo na. Do hindi na matansyar sang maestro kag maestra. Kay kon tandugon sang maestro kag maestrang kabataan, dayon ka-report mga kabyanan. Sakto gid. Di ba? Sakto gid na. Hindi bala na nga na matuod. Nakisang ang maestra daw himuon pang bulihon pa sa mga estudyante. Gani kay kumo ang kabataan way nakahadlok. Way nakahadlok kay nga nagasalig sila nga apinan sila mo. Sang layi mga kabyanan. Way balikon ko. Way ko gahambal nga sala ining aton layi. Wala gi ko gahambal. Ang ginikanan man nga iban, gamay lang apekto sa maestra sa kabataan, dayon man to kasulong to sa maestra. Pero way ginaton tanawon nga sa una ganihaw. Kabataan tagatilihin mo. Abi mo, sa una maestra kapang agi ko na sa una giskwela ko sa una sa Bipoy, giskwela ko sa Sped Cadiz. Ang ako na gigisingan. Damakan lat daw. Tuod na ya. Man sa una kuya Hil, disiplinado kag may kahadlok ang kabataan. Kay wala sing may purnisa sa ila nga may maapin. Karon kuya Hil, ang ginikanan ro mo papaludon sa kabataan kay man ang kabataan may ginasaligan Kaya na. kung mong kabataan na mismo mapabarangay siya. Gani nagari. Kalayo-layo na sang purtigid kalayo gid sang sinadto kag sa karon kuya Hil. Grabe din isa-isa Kuya Hil, tanda na lang yun. Hindi kituod gid man namin. Di ba? Bisan ako gani isa ko kailoy. Nakasaway ko gani subong sang layi naton ni tuod manggid. Hindi man ta kay silinga mo na kay amo nang layi naton nga dapat gid sundon. Pero daw nakakuan ko nga tungod sa aton layi subong ang kabataan nadulaan na respetar sa ginikanan. Hindi bla Mami Flor, mahambal nga. Iakosar ka mo namon, mga stigo ka mo. Disiplina ang taton kabataan, maapin to bing layita, pagapin to sang layita, ang kabataan to nagdungol kay hindi na naton madisiplina, pabayaan ta na sila, magdako, kita man yapon basulon niya ginikanan, hindi pabayaan ta kabataan ta. Dirakid na insakto ko yan. Tuwa ta pa singadtuan mga kabyanan. No? Amo na Mami Flor, subong natabo ni kinanay Caridad. Kung aton lang kita na itanawon mga kabyanan, maluoy kita, no? Maluoy kita sa tigulang ahay. Anon taman abi. Pero
Makabata na sila nay, mamarasmasan mo na nila. Oh, ay ara man na nga matabo nga ang ginimo la sa imo. Batsyagan na Imo, nila. ano, Mabatsyagan na nila. Kung sila na ang ginikanan, Oh, mabatsyagan nila mapinsaran nga, Oh. sala gali ang Subong, hindi pa na nila mabatsyagan Oo. kay gagmay pang kabataan nila. Oo. Pero mag-abot ang panahon nga dagko ng kabataan nila, na balang makasiling naman bala sila nga nanay kag tatay na gid sila. Mm. Dira na nila marealisar Oo. kung ano kabugat ang responsibilidad sa ginikanan. Oo. Oh. Ako, Mami Flor, no? Serious, Mami Flor. Ako, layo ko sa akon mama. 10 years old pa lang ko, wala na ko kay mama. Pila na katuig nga wala ko sa iya. Hasta nang asawa na lang ko. May mga anak na ko, Mami Flor. Makita-anay kami siguro. Muna ginasilin nila kung mag-ugsad ng bulan. Oh, tuod gina, Mami Flor. Grabe mo, nagdumot ko bala sa iya. Wala. Oo. Kay, of course, ang akon nga, may personal na ginin akon. Sa tanan sa amon, siyam kami magutod, ako lang may diferensya mo. Mm. Kung pamati ko sa mga istorya sa amon mga silingan, so, dapat ikaw nga may diferensya, ikaw dapat ang atipanon sang ginikanan mo. Daw mo na, Mami Flor? Oo. Di, totoo lang, git sa una, huwag ko na batsagan, Mami Flor, ya. Mm. O, gasilingan ko doon. Daw, kinanglan ko magdumot ni sila. Kinanglan ko muni. Pero narealisar ko, Mami Flor, mabot ang panahon magkapamilya ko. Now, magdumot ko sa ila karon. Kung hindi ko na sila patawaron tungod sa kadamuon sa amon. Da ako lang gid pangita atensyon. Kay man kung gimpalangga giguguro todo ni mamang ko kag sa akon niya amay. Hindi ko bala magatipan sa galingon ko eh. Oo, kay kasali ka mga palangga ka. Hindi pa ko nila kuno, hindi man ko nila noon kay palangga gug ko. Oo. Kaso lang ginpabayaan ko nila. Hindi sa term nga ginsikway, no. Kundi ang punto ginpabayaan ko nila nga dito ko naka-star sa simbahan until nga gipaninguhaan ko nga akon kaugalingon kung paano ko maglakat-lakat, paano ko mabuhi, bulig man sa pag-eskwela ko. Bisan may diferensya, eskwela. So at least wala. Di karon nakapangasawa, may mga anak. So ang nga gin-share ko ni kaya hindi ta kinanglan magdumot sa ginikanan. Takti ka magdumot sa ginikanan, tati mapabalik tanaw. Amogid. Di ba? Mm. Be, sa nagapamati, dabi nga galain, buot nyo sa ginikanan nyo. Kaya ginamo ka mo na sang gagmay ka mo. Tiyang pamangkot, mapabalik mo pa na. Hindi na ya. Siling dire, past is past, never discuss, mga kabyanan. Oh, di ba Mami Flor? Oo. Ano na ya? Now, ang pasalamatan naton, nabuhi tayo sa ginikanan. Bisan pigado sila. Wala tagi pabayaan sa ginikanan ta asa wala, vlog ko. Wala tayo nagamon eh. Kung wala nga itong ginikanan, Mami Flor. Kag of course, bisan ano kabudlay, basta ginpili ka sang Dios nga ikaw, magdako ka, mangin amo ka na. Si Lord na yan nagpili sa imo. Kag si Lord na yan naghatag sang iginikanan mo. Man, klain mo magpili ka ginikanan. Amo ikaw gid mismo magpili daw. Wala niya ako nanay, wala niya akong tatay. Di ba? Hindi sa totoo nang si Lord na yan naghatag. Dira ka naghalin sa ginikanan mo. Te karon, kung wala ka na karon naghalin sa ginikanan mo, huwag ka natawas kalibutan. Tika ba siya ka kung anong katahong magkalibutan? Amo. Although, nga sang gamay ka, ginahanot ka, kay basi may mga sala ka man. May mga mistake ka man nga gusto i-correct sang ginikanan. Kay man aras Biblia, Mami Flor mo, ang nakasala, kinahanglan, ang nakasala sang dako, hanuton man sang dako. Ang nakasala sang gamay, hanuton man sang gamay. But sing ganon, kay palangga ka, ginadisiplina ka. Kung hindi ka palangga, bahala mag-ano ka da, hindi ka disiplina. Insakto na. Diba? Bahala ano dang imuon nimo. Pabayaan ka. Pabayaan ka, hindi ka palangga. Hindi ka pagpalangga. Hindi ka importante sa ila. Di ba, Mami Flor? Oo. Hindi ka importante sa ila. Kay man, kung importante ka sa ila mga ka-ES, tanaw nila nga hindi ginaamo ginahimo mo, koreksyonan ka gina. Koreksyonan ka gina. Sa tuod lang ginbanwa. So, balik ta to basi. Kapamati iloy ko, ay, wait, teka, dumot sa imo man nga ba si maglahan po, ginagamit yun yung Kuya Phil sa iyong programa. Hindi
nga ako lang din naka-share lang ta kay daw naluoy ta kay Nanay Caridad. Oo. Sa totoo lang, way kita bala mahimo, bala iloy ta gina mo. Kung ka pamati ka mo da, mga kabataan ni Nanay Caridad. Maskin mag-ano pa tayo, di takbayad sa iloy ta. Imagine, mo bala, siyam ka bulan ang daladala sa aton. Ga hinay-hinay na sila maglakat, magkalados mo, kasi mamukmo ka dito sulod. And then, pagbata naman sa imo, ginpabayuan ka, ginatipan ka, bisan lamok, paypayan, di katulog ang may nanay pag ginasang una nga gapanglaba ang higot sang duyan aras tiil nga kun magmakibot ang bata dayon ka sikad sang tiil sang tangga panguso Halos ang tanan-tanan himuon sang isa ka iloy. oo karon magdako na ta masiling lang ta dayon nga agad dumot ko kay ginamo nyo kami sa una ginamo kami rason na balang mainit ko na mamati Mami Flor nga ang amay bala sulumbagon lang sang kabataan. Tutuod ginamo na. Mainit igos na mamati kay nga amay mo na iya. Amo gani bala kuya. Amay mo na. Kuan bala paminsa ron. Oo. Kasi sa lawayon tood sa tatay mo, sa lawayon butang naton sa lawayon mo. Pero never gid nga patupan mo amay mo. Amay mo na mo. Amay mo na. So hindi na maayo mga kabyanan. Kay siling bala sa Biblia sa ika-4 nga sugo. Tahura ang imo amay kag iloy. Gin support ini sang ipiso, siling sang ipiso mga kabyanan. Mga iloy, mga amay, hindi nyo man pagpakigay nyo kabataan. Na mo na. So balance, hindi pagpakigo ng kabataan, kag tahuron man sang kabataan ang mga ginikanan. Tawgon tala ni Mami Flor kay Juicy sang Negros Occidental 45 years old isa ka OFW nga subong Mami Flor kag Kuya Hill hindi na tungod 5 lang ako katuig sa abroad Mami Flor kag Kuya Hill. Abi mo Mami Flor kag Kuya Hilandan ang nagtulod sa akon nga mag-abroad ako. Tungod ang bana ko, ahaw isa gid lang ka construction worker. May anak kami, 2 ka bilog. Mag-apply ako sa agency kuya. Amo na nga naka-abroad ako. Pero antes ko Kuya Hilandan nakatrabaho sa abroad, grabe man niya kasakit ang naagyan ko. Man Kuya Hilandan, mapati ka mo kag sa hindi. Mga nagtiner ako 6 ka bulan sa Manila. Antes ako naka-abroad. May nakilala ako dito Kuya Hilandan. Nga isa man ka nagpatigayon sa akon, nag-ulo amiga man sa akon Kuya Hil. Ti wala ko dito pagkaon. Samtang nagahulat ako sa akon nga handom nga mag-abroad kuya, mahuya na ko magpauli tungod wala naman ipa-plating ban na ko sa akon. Kag kung mapuli ko, liwat na naman. Ginantos ko na lang ang 6 ka bulan, Mami Flor kag Kuya Hilandan. Pagantos ko sang 6 ka bulan, ginpasulod ako sa nakilala ko nga amiga ko sa isa ka Chinese restaurant. Tagiyasad to isa ka inchik Mami Flor kag Kuya Hil. Nataypan ako sa ngakon amo nga inchik kag pila may dlagan sa istorya Kuya Hilandan kinanglan ko mag uyat sa patalom kuya. Agod to nga malabot kong mga handom ko. Nagpakirida ako sa amo ko nga inchik. Kagin buligan niya ako Kuya Hilandan tob-tob nga naka-abroad gid man ako. Kagin pasulod ako dito sa amo kong inchik sa kilala niya, sa close friend niya. Dito sa abroad Kuya Hilandan. Sa Gwa sang pungsod Pilipinas. Kuya, wala gini nalungong ang bana ko sa nagakalatabo sa akon. Bisan pa man ato ko sa Manila nga wala ko trabaho. Ahawgid lang ako nga nagabulig-bulig sa Chinese restaurant. Abi mo Kuya Hilandan ang natabo.
Nakapadala pa ako sa bana ko. Kaglipay siya nga bisan ara ko sa Manila. Nakapadala ako sa iya kag sa amon duha ka kabataan. Kuya, ginhimo ko man ang tanan bisan 5 lang ko katuig sa abroad. Halos tanan nga sweldo ko ginhatag ko man sa bana ko kag kabataan. Ginkondisyon nga daan ako sang amo ko, Kuya Hil, nga kon matapos ko ng 5 katuig hindi na ako niya pabalikon sa abroad. Tuod man, matapos ko gid man ng 5 katuig, Kuya Hilandan, pag nagbalik ako diri sa Pilipinas, ang masakit lang kay wala na ako nagdiretso sa balay. Ito ako nagdiretso sa balay sa ginhatag sang amo kong enchik. Kag subong, Kuya Hilandan, nahibal-an na sang bana ko ang akon ginbuhat. One time, nagpuli ako sa amon diri sa Negros Occidental. Ginsugata ako sang bana ko nga nagahakos kag nagahibi. Na nagapangabay nga kuntani magbalikay kami. Parang nagidlang sa amon mga anak bisan wala na ako luyag sa iya. Pero sa totoo lang, Kuya Hil, kag Mami Flor, may luyag gid ako sa bana ko. Ang kahidlaw, ang kasubo, ang ginbatsyag ko, ginpilit ko, ang gintago. Nagpaasip ako nga wala na ako gana sa bana ko para madulaan naman sa luyag sa akon, Kuya Hil. Hindi na ako ang asawa niya sang una, kaya may nagapanag-iya na sa akon, Kuya Hilandan. Subong, nagabusong ako sa bata sang amo ko. Kagin pangakuan man ako sang amo ko nga enchik nga unungan niya ako kag makigbulag na siya sa iya asawa, Kuya Hil. Kuya Hilandan, anong himuon ko man? Buligin ninyo ako. Ako si Juicy sang Negros Occidental, Kuya Hil kag Mami Flor. Alright mga kabiyanan na Mami Flor, no? Kapit patalim. O kon kapyot sa patalo, Mami Flor. Amo na yung Yun. amo na yung natabo sa iya. Basta may ambisyon ang tao, amo ginang himuon. Pero kaluoy naman. Ara sa gali sa isa ka Chinese food, no? Sa dito siya nagtrabaho, samtang gahulat siya abing makagwa na siya. Ginbuligan sa sang amo niya, pero kabaylo man sang iya gugma. Ang lain lang nagpakirida gid siya, Mami Flor. Amo na, Kuya Hil, nga hindi egid na madula gid siya paminsaron ang nagkakatabo subong. Kay kadako gid sang sala nga nahimo sa iya bana, Kuya Hil, kag sa iya kabataan. Ti ang maabana niya, nagaayo gid siya nga baliki lang ko bisan sa kabataan tan lang. Subo no nga mo ni no. Oo, kaluoy no ang lalaki mismo amo nga kapakiluoy sa iya. Ti man, Kuya Hil, kung sa ako nang gid ni ang yan ay problema tungod man siya ka taas ambisyon nga naguba ang pangabuhi iya kag pag-upo niya siya kabataan nga nagpalayo ang kabataan sa iya tungod siya ambisyon. Amo na gani bala ang dapat aton gid anay balik dun ang aton ambisyon kun bala may mahimo nga kaayuhan o kun kalainan mag-ambisyon ta. Pus ni subong tuod ang i-ambisyon na labot siya. Pero naman layo sa siya pamilya kag asasan o nga tawgon sa nga isa ka kirida. Correct. Kirida lang gid siya. Ang lain pa kay nagbusong ka day. Day Juicy. Nagpabusong pa siya. Asa mintras buhi lang na sa kalibutan, Kuya Hil, tawgon lang na sa Japo nga kirida. Tinga ano gid ka pila gid ka porsyentong ibaylo ka sa inchik sa iya asawa. Gani Kag bulagan na yan niya ang asawa niya para sa imo. Do you think hindi ka lagson sa asawa? amo gani, Kuya Hil, hasta mintras kirida lang gid na siya. Ini na sa matawag nga kwan kundi isipon niya lang gid nabatasan gani sa insik ang pagkaliwa sa asawa yan nga inayak asawa yan na gid na. kag manggaranon ina kay pamilyado sa insik siya pang hindi pag pasaligo lang sa insik nga isa lang sa ka pigado. May tsura gud may tsura sa pero naman Mami Flor. Amo na bala nga siling ko tani mag-ambisyon kasi imo kaugalingon. Binlan mo man sang jutay man nga
kuan bala imo ka. Paminsaron mo gid Oo. mayo. Ang imo ka ugalingon. Antes bala tatanay magdesisyon, minsan kita libo-libo. Kay isipon mo nga. bala Kuya Hil, ang inimo ya, may kabataan sa kaluoy sa kabataan niya. Oo. Kaluoy sa banay ya. Mahambalang incheck nga. Hako layak emo. Ako na imo saktan. Ako na hatak emo tanak kinahanglanon. Pero isa ka lang Japon kay Kelida. Emo hemon. Ikaw na pakilida akin. Nga. Amo ni Okay. Josie no, Oh. kamay pa nga nagapamati ka subong sa amo ni Kuya Mohel Andan. Ang mahambal ko lang sa imo, kanugon nga gingguba mo ang palabuton mo para sa imo kabataan. Kag sa imo bana. Sa ginhimo mo sa pila ka adlaw madumduman mo gid ang kabataan mo, kapin pa kon ang kabataan mo. Maghatag bala kalain sa imo buot kag hindi ka na nila pagsapakon kay man gibaylo mo sila sa kwarta. Amo Pero- magina mo. Pero Mami Flor, total, nagapakitlo man ang bana mo sa iyo. Oo. Kung magbalik na lang Abi, ka. iprangkahan ang incheck mo nga ako. Ha? Kitibaton ka man sang bana mo ay han. Amo Hindi na mo, gani, hindi mo Kuya Hil. pagibaylo, imo pamilya. Amo na gani Kuya Hil tuod nagapakiluoy ang iyabana siya kumo kay sa iya ambisyon. Ambisyon niya gid ang ginapalabaw ya kay amo Kaya na sa- gani nga gibayaan niyang kabataan niya kag asawa tuod sa iya ambisyon. Hasta sanong insakto na yung hambal ni Mami Flor. Hindi, Josie, kaya nagpadala ka sa mo kasaysayan. Pamangkoton ka, hasta sanong magpakirida ka. Oo, asa mintras kirida lang gid siya. Oo. Tilain niya sa bana mo, ang bana mo handa Magbaton sa siya imo. biskan amo na ang nadagtan niya pero kay kumo pa lang sa bana niya kay kumo asawa siya. Handa ang bana mo magbaton Imagine sa imo. mo, yung balan ka, baliki lang kami, bisan sa kabataan na lang naton. Oh. So meaning, wala ka sang malain niya tinaga, ang nabatian Oo, palangga sa bana ya. bana mo. Palangga Oh, sa diba? Kuya Hil sa bana. Palangga kay ma, kung mo magkigbalik bana mo sa Oo, imo. Tibihira na ya. O sa piyak nga ginhimo iya nga amo sina, pero Oo. palangga gid sa sambana ya. No, mo nang isa ka dako gid niya pagtulunan, Inday Josie, no? So, isa sa nga aton na nakita dire, ang imo abigin una, although nga nag-abroad ka para mantani sa pamilya mo, para sa kabataan mo, nami tani ngong pag-abroad mo, why ka na nag-communicate sa Inchik? Galing hindi ka mahimo kay gin pa sudlan to nga trabaho sa abroad sa imo. Close friends ng Inchik yapon nga mo May eh. konektado Japon sila Yapon, duha. Oo, may konektado. Japon. Hindi taman ka mabasol nga kibase ano man matabo sa imo vlog iti laban amo na Mami Flor mo. Oo, amo nang kalabanan Mabutang sa ko, ital-ital vlog. Ti sige na lang. Pero ang punto tani, istorya kon mo nga kontakton yun na nga duha. Kag magbalik ka na sa pamilya mo gid. Oh, dai GC ang mambal Josie, ko, Josie. Josie, Oo. ang mambal ko lang sa imo, desisyon ni ang kaugalingon mo. Talupang da ang duha mo ka bata, kag ang bana mo kabiskan ano ka pa, palangga ka sa bana mo. Na. Please desisyonan mo ang imo sa nga nahimo. So, Para lang gid sa duha mo ka bata. kag of course plangga, di ba? Nagambal sa di nga plangga yaman diapon bana ya. Oo. Galing pilit siya nga gitago para nga madulaan ang bana ya gana. So iya, agud ang madula ang luyag sang bana ya. So iya, pero ang pamangkot Hasta saan, oh? Sa ulihi, bala sino mabulig sa imo sa ital-ital mga pa ano. Dahil si sundang balatsagon mo. Kung napatsagan mo yan, may luyag ka pa sa bana mo, no? So, balik kisa kag ang imo nga kabataan. Tapos ang amo mga inchik, untataan yung relasyon nga duha. Kaya hindi ginamayo ang puturo mo. Kwarta-kwarta lang na Mami Flor. Oo, timayo lang kun Mm. hasta mintras amulan atla sa insik hindi na ya matubuan man niya kwan ang paminsaron sa iya asawa. Oh, na. Butlay kun Lagsang ang ka asawa sa na amo karon. ang magingapot. Oo. Asa Eh, piki, basi kun lain pa ang matabo si imo kun Correct. hatagan ka laing atensyon sa asawa. Kagala, ilang ko na ipapriso. Pagka mo kami bata, Oo. naka mga duha sa inchik. Oo, amo na dapat amo na. kugid Okay. talupang don dai juicy. Nagbusong siya sa inchik mo. Oo. Oh, te amula na, no? Katapusan nga laygay, Mami Flor. Oh, amo na gina dai juicy. Mm. Desisyonan mo mas temprano pa. Kay man mabutang gid sa ital-ital ang kabuhi mo kung sigihon mo na relasyon sa isa ka insik. Madamo gid nga salamat sa imo pagpadala sa imo kasaysayan di sa amon ni Kuya Mohel Andan.